gindayaw ni Presiding Officer Cheese Escudero, Sanday House Prosecutor Chel Diokno kag Defense Counsel Michael Powa bangod sa ila maayo kag may ara sang pagrespeto nga pagdebate kadungan sang ila oral arguments kahapon nga adlaw. Sa ikaanom nga adlaw sang impeachment trial batok kay Vice President Sara Duterte, nagbayluhanay sang argumento kag rebuttals si Diokno kag Powa. Nagatubagay ang mga ini angot sa pag-issue sang sabpina para sa bank kag tax records ni Vice President Sara Duterte. Inikaangot sa gihapon sa unexplained wealth sang Vice Presidente kag sang iya bana halin sang nagpungko ini sa pwesto sa gobyerno. Nahibaluan nga kabahin kuntani sa ginapangabay nga ipasabpina sang prosekusyon amo ang bank, tax kag ang Anti-Money Laundering Council records ni Vice President Sara Duterte. Ang mga senator judges para mag-usap sa caucus. Nais kong sambitin sa record na binabati ko magkabilang panig, partikular si Congressman the Honorable Chel Diokno, gayon din si Attorney Powa, sa isang mahinahon, malumanay, maginoo at magalang na diskurso at debate kaugnay sa may tuturing nating kontrobersyal na isyong ito. At inaasahan ko, yan din ang magaganap sa caucus at sa aming pagbabalik matapos nito.